tuhan sang sining paglitik kang pag-usbod sang duta dara sa may sitio Manaol, Barangay Quintin Rimo. Anong latest ninyo nga monitoring vice? Ah, kung man ang latest na mga monitoring subong mayara kita di nga 17 ka household ri sa evacuation center sang Banwa sa Moses Padilla Aha. kag 94 ka individual person nga ri subong sa evacuation. Mhm. So mayo man ding lakamtangan tungod gin buligan man ni Mayor upod sa among mga SB. May galuto man na sila, kompleto man ang ilang mga gamit. So, ang disability data, nagatag naman sang mayo assistance sa ila, ang mga pagkaon. So far, okay na ning ila sitwasyon kay ingagaw lang to sila na ipabakwit anay tungod na ginamonitor pa to ang area sa Manaol. Kay sige pa ulan reaction marmo. Kaya ang bung wala naman movement ang sitwasyon, pero ang area, pero sige lang monitor sa aton yung mga sang disaster kag ang barangay. Aha. Okay. So, ang evacuation center ni Vice, lapit lang ni sa ila sining lugar mismo, sa ila sining puloy-an? Medyo layo ani sa action map pero ginsugat ni sa sang salakyan. Aha. Alin sa Quintin mo kag dalagi niya sa evacuation center. Aha. Ang amon nga evacuation center ari di sa Barangay 6 poblasyon Banwa sa Moses Padilla. So sa iban sa lain gali nga barangay na, no? From Sugat sila sa ito sang dump truck, mga rescuer dito. Nagindala sila diri. From sitio Banaol, pakadto sa evacuation center, mga pila ka kilometros ang malubanta mo, Vice? Medyo layo gaway magi pa sa ang bridge Aha. Pero ang iban diri magagi sa inulingan, pero mga hindi magigko na. Siguro mga 30 minutes o 20 minutes siguro nga biyahe. Kahit yung hindi man namin galan day. Aha. Bali saan o gina sila nga adlaw gan i-Vice gin na pang evacuate? Sang naligad nga gabi aran na sila. Aha. So pag itong adlaw sa pitsang na nagbikot. Naligad lang nga adlaw Ason Mar. Aha. So subong August 18 na kita, may ara pa kita sang dapat nga ipang-evacuate o kunway na? So far subong wala na. Kay ginamonitor man to ang area mo. Ari na di subong ang 17 ka household. Aha. 94 ka individual nga tao. Aha. Ang iban na tumalang dito kay do layo-layo naman gawa sa area nila ang landslide. Aha. Balikan kong sitwasyon sang mismo lugar ba na, Vice. Isip-isip ko ti mga pinakadlaw ng kalawigon sa isang ining hitabo ni. Anong inyo sa niulihi nga monitoring kag inspection to ang litik nagasigi gihapon sangkad or nagasigi gihapon dako? Subong way naga movement Action Mar. So, nag-edit na di. Siguro ang disaster taga monitor lang kay ang problema na kung sige ulan movement siya. Sige ulan. So ini bilog adlaw ang ginado wala nagulan sa subong. So pa do wala mo gito info nga naga-move siya. Kag na interview ko man ginang mga evacuate dito kay nagbisita man ko sa evacuation center. Pamangkot ko man sila nga kung ano ng status dito. Pero ambal nila nga wala na gid move pero sige gyapon monitor namon. Kaya ang aton disaster kag ang barangay. Ineng 17 ka 17 ini ka balay, no? Mayara gid kamo nga na monitor guys nga balay nga daw ining sila nga gin-idog gid siya abi sa pag-usmod sa duta ining nahalitan gid bala. So far wala man gid action maramo lang na ang mga property na nila duta ilang masaging so nagidog mo na bala. So do may mga naghilay lang gawa abi amo na. Hindi to pareho sa una dumduman mo amo man nga lugar ang nagkuan mo. Ang idog ito po dako gito yung bukid do nang idog yung talamnan niya nagidog ito. Subong ito ang gamay man lang ang movement. So kay na kontak mo lang ulan Damo ga pabangkot ano gid ginalinan sini may ara na ahensya sang gobyerno nga concern, Vice. Basta magsiling kita duta ti laban-laban may dako diri ka expertise diri mo ning Mines and Geosciences Bureau sa dalom sang DENR. Nakausisa na gid man ining ahensya, Vice, para balan gid bla ko tanong ginhalinan kag para balan ta kung ano ang pwede nga himuon kag babalaan kung ano kalawig kag sige-sige ang paglitik agos mo sa duta ni Vice.
Sa nabala ko lang ang aton nga mga rescue sa subong naga-monitor man na sang inaang sitwasyon. Kami ni Mayor naga-monitor man. Ang inaguro action mabalaan gid na kung ano gid ang update sa amon nga kwan kay sa amon nga rescue. Kay gina sa subong sige pa man ang ilang nga check na kung ano gid ang halinan. Kasi sa piyak sila sa bukid, oriental naman nga area eh. Wala man sa among lugar wala man di mining. So tungkol siguro sa piyak nga lugar na sa akon na magtanaw, bye-bye naman ang area sa piyak eh. Oriental nga area. So nagatamwa, nagalivay sa Negros Oriental nga lugar. Boundary na eh. Kaya ang intindri mo sa Diyos na lakag sa Tibubong, boundaries na oriental naman sa piyak. Yung Manaol na lapit naman na sa oriental. Kadua na business na idog ang luta Action Mar. 2019 to, kung di ka magsala, no? Hindi. Ano nga to ito? Hindi ko 2019. Basta lugay na gawa. Lugay na. Lawig na ito ng panahon. Pero mas lala to ya Vice, no? Ito nang nagliligan ko para subong. Mas lala to na. Dako to yung damage. Subongin medyo gamay lang. So, hindi pa tayo nagkapakot kay ang simpo subong sige ulan. Gani. Kasi magidog ang kwan. So mga ibakres na di Action Mar, wala man problema kay wala gini mayor na babayan, kami haraman. Wala mas na kompleto man na sila gina pangayo man sa mga diaper to. Idiyahan man to namon sa Sibuludi. Parang natanong nila nga needs wala problema, suportaran kita ng LGU. So kung mo may evacuation na ganhimo ang banwa, okay man ang kooperasyon sa mga residente man, basta gani siling kita evacuation Vice, hindi gid ran na ginabakwit, nagkapasugot dayon mo, ang iban ay hindi kanya gani maghalin. Ang barangay official sa Indenrimo, wala man kapabaya, bulig man sila. Ang ilato nga kwan, ilato siling gina pangabuhian bla Vice, mga ginasagod nila kasapatan to. At medyo kinabalik-balikan lang nila sa area da sang Manaol kay hindi kinamalikawan niya ang mga tao da Action Mar, may mga baboy na anding. Yung safety naman. Kaya man ang barangay official nagbisita man to ganin si Mayor. Kaya gito ni Mayor ang lugar pun sa barangay kapitan sa Indenrimo nga si Pili Villaflor pa isa ko man. Nakita man nila ang sitwasyon hindi pa magisiling dako ganyan nga nagidog ng bukid Pero muna na halungan lang gid. Gina-power lang ang pumuluyo nga evacuate lang gid anay para for safety sang tanan Kag may naka duty ka naka standby man to Vice nga mga authorities naton. Miyara. Dito sa area gid. May detachment man sa may detachment man sa Indenrimo Tapos may barangay, may mga tanod man na sila, may araw sa monitoring nila. Kasing mo lang ang komunikasyon kaso kay may mga radyo man, may monitor man. Vice, ang imo sa device nga mensahe sa mga taga hindi lang sa barangay Indenrimo kundi sa bugos nga banwa sa Moses Padilla. May gabi liwat sa programa mo Action Mar. Ang isa lang gid nga mensahe ko sa sitio Manaol na maghalong lang kita, monitor sa sitwasyon, pangamuyo lang manging safety kita tanan kay hindi natin pakta ng panahon kasi siyempre tigululan subong ang sa salit ka bukid ikot tanahon amo nang sitwasyon dira so ang ako lang halong lang gid safety kami nga municipal official nga kaupod ni mayor ginahimo naman namon ang tanan nga maproteksyonan ng aton nga pumuluyo ang ako nanda nga magbinuligay lang kita kung anong problema ipaangot lang sa opisina ni Mayor sa akon man office sa Vice Mayor's office kay kami andagin magbulig kung anong makainlanon sa aton kasimanwa. Vice Mayor Ayan Villaflor, sir, thank you gid sir sa information ginhatag sa Action Radio Bacolod kag mayong gabi halong gid permiya. Thank you man sir. Welcome gid sa kag salamat man sa imo time nga pag-interview sa ako na. God bless good luck sa imo programa. Sige, mayong gabi. Action Firing Line. Ang gabi si Alcalde